Sa Good Vibes, food delivery driver nga sadto nagbulig lagas sa salakyan nga nakabunggo sa pedestrian, karon naguli naman sang kahita nga nakitaan sa parking lot. May-report si Marcian Muico. Ginakabig sang Bacolod City Police Office nga isa ka Good Samaritan ang isa ka food delivery service rider matapos niya ginuli ang wallet nga iya nakita sa parking lot sa Golden Fields Commercial Complex sang Martes. Ang rider amo si Kent Can. Pagbukad ko, may nagapinilo nga kwarta. Tapos gintakap ko liwat kag nagadto ko sa akon nga migo sa pagbalda. Kung kumikita ko halit daw, damo kwarta nga unod, butong pila ni. Tapos nga sinutsamba mo, sigo iuli ko niya. Iya inigi-turn over sa BCPO. 7,000 pesos nga cash ang unod sang kahita kag importante nga mga cards. Ginpahayag manikan nga nag-reach out sa iya ang tag-iya sang wallet matapos niya ini mauli. Pakilala sa amon ang nadulaan wallet tapos nakuha sa BCPO. Nag-thank you isa, super thank you gid ko no. Tapos yung paiwan niya ko ka GCash, tapos yung sendan niya ko GCash. Okay. Kay mga importante to kuno ang ito mga ID to. Antes pa sini, madamo man sang nabilib kay Can sang nagligad nga bulan matapos sini ginlagas ang isa ka salakyan nga nagpalagyo matapos mabungguan ang isa ka pedestrian sa dalan Lacson. Kag suno sa iya, yara siya tagipusuon ang pagbulig. Amo gina yung minsar ko ya kag gusto ko gitani mag-vlogger para makabulig pa. Dugay ko na ginando mo. Dugang panikan nga iya gituyo ang pag-uli sang kwarta bangod sa mas ginapinsan niya ang iya nga trabaho nga mas dako pang iya makuha sang sa kuwaon ng kwarta nga indi iya. Marcian Muico para sa Digicast Negros.